This video is all about our Ilonggo or Hiligaynon words when you are talking about yesterday, today, and tomorrow. When we say subong, that means now, subong. When we say kahapon, that means yesterday, kahapon. When we say buwas, that means tomorrow, buwas. When we say karon, that means later, karon. And when we say kaina, that means earlier, kaina. Subong, kahapon, buwas, karon, kaina. We also have sang nagligad nga. Sang nagligad nga, that means the last or the previous. Sang nagligad nga. Sa sunod nga, that is next in Hiligaynon. Sa sunod nga. Sang nagligad nga and sa sunod nga. Subong. When we say subong, that means now or today. Subong. Subong nga aga. Subong nga aga, that means this morning. Subong nga aga. Subong nga udto, that means this noon. Subong nga udto. Subong nga aga, subong nga udto. Subong nga hapon, that means this afternoon. Subong nga hapon. Subong nga gabi, that means this evening. Subong nga gabi. Subong nga hapon, subong nga gabi. Subong nga lunes, that means this Monday. Subong nga lunes. Subong nga adlaw, that means this day. Subong nga adlaw. Subong nga lunes and subong nga adlaw. Subong nga tuig, that means this year. Tuig is year. Subong nga tuig. Subong nga Enero, that means this January. Subong nga Enero. Subong nga tuig, subong nga Enero. Kahapon. Kahapon, that means yesterday. Kahapon. Kahapon sang aga. Kahapon sang aga, that means yesterday morning. Kahapon sang aga. Kahapon sang udto. Kahapon sang udto, that means yesterday noon. Kahapon sang udto. Kahapon sang aga. Kahapon sang udto. Kahapon sang gabi, that means yesterday evening. Kahapon sang gabi. Kahapon sang hapon, that means yesterday afternoon. Kahapon sang hapon. Kahapon sang gabi and kahapon sang hapon. Karon sa. Karon, that means later. Karon sa, later this. Karon sa aga. Karon sa aga or karon mag-aga, that means later this morning. Karon mag-aga. Karon sa udto or karon mag-udto, that means later this noon. Karon sa udto or karon mag-udto. Karon sa aga or karon mag-aga and karon sa udto or karon mag-udto. Karon sa gabi, that means later this evening. Karon sa gabi or karon mag-gabi. Karon sa hapon or karon maghapon, that means later this afternoon. Karon sa hapon, karon maghapon. Karon sa gabi, karon maggabi. Karon sa hapon, karon maghapon. The next one is buwas. When we say buwas, that means tomorrow. Buwas. Buwas sang aga. Buwas sang aga. That means tomorrow morning. Buwas sang aga. Buwas sang udto. Buwas sang udto, that means tomorrow at noon. Buwas sang udto. Buwas sang aga and buwas sang udto. Buwas sang hapon. Buwas sang hapon, that means tomorrow afternoon. Buwas sang hapon. Buwas sang gabi. Buwas sang gabi, that means tomorrow evening. Buwas sang gabi. Buwas sang hapon. Buwas sang gabi. Next is kaina. Kaina. When we say kaina, that's earlier. Kaina. Kaina sang aga, that means earlier this morning. Kaina sang aga.
Kaina sang udto, kaina sang udto, that means earlier this noon. Kaina sang udto. Kaina sang aga, kaina sang udto. Kaina sang hapon, that means earlier this afternoon. Kaina sang hapon. Kaina sang gabi, that means earlier this evening. Kaina sang gabi. Kaina sang hapon or kaina sang gabi, or you can also say kainang hapon, kainang gabi, kainang aga, kainang udto. Next is sang nagligad nga. Sang nagligad nga, that means last or the previous. Sang nagligad nga. Sang nagligad nga aga, that means the previous morning. Sang nagligad nga aga. Sang nagligad nga udto, that means the previous noon. Sang nagligad nga udto. Sang nagligad nga aga, sang nagligad nga udto. Sang nagligad nga hapon, that means the previous afternoon. Sang nagligad nga hapon. Sang nagligad nga gabi, sang nagligad nga gabi, that means the previous evening. Sang nagligad nga gabi. Sang nagligad nga hapon, sang nagligad nga gabi. Sang nagligad nga adlaw, that means the previous day or the other day. Sang nagligad nga adlaw. Sang nagligad nga simana, that means the previous week. Simana is week. Sang nagligad nga simana. Kasano ka nag-abot? When did you arrive here? Sang nagligad nga simana, that means the previous week or the other week. Sang nagligad nga adlaw, sang nagligad nga simana. Sang nagligad nga bulan, that means the previous month or the other month. Sang nagligad nga bulan. Sang nagligad nga tuig, that means the previous year or the other year. Sang nagligad nga tuig. Sang nagligad nga bulan, sang nagligad nga tuig. Sa sunod nga. Sa sunod nga, that means the next. Sa sunod nga. Sa sunod nga aga, that means the next morning. Sa sunod nga aga. Sa sunod nga udto, that means the next noon. Sa sunod nga udto. Sa sunod nga aga, sa sunod nga udto. Sa sunod nga hapon, that means the next afternoon. Sa sunod nga hapon. Sa sunod nga gabi, that means the next evening. Sa sunod nga gabi. Sa sunod nga hapon, sa sunod nga gabi. Sa sunod nga adlaw, that means the next day. Sa sunod nga adlaw. Sa sunod nga simana, that means the next week or the following week. Sa sunod nga simana. Saan-o ka mabalik sa Amerika sa sunod nga simana? When are you going back to America? Sa sunod nga simana, that means the next week. Sa sunod nga adlaw, sa sunod nga simana. Sa sunod nga bulan, that means the next month or the following month. Sa sunod nga bulan. Sa sunod nga tuig, sa sunod nga tuig, that means the next year. Sa sunod nga tuig. Sa sunod nga bulan, sa sunod nga tuig. Sa sunod nga Sabado, that means the next Saturday. Sa sunod nga Sabado. Sa sunod nga Sabado. Sa sunod nga Lunes, that means the next Monday or the next Monday, or sa sunod nga Lunes, that means the next Monday or the following Monday. Sa sunod nga Lunes. Sa sunod nga Sabado, sa sunod nga Lunes. Once again, when we say subong, that means now or today. Kahapon, that's yesterday. Kahapon. Buwas, that is tomorrow. Buwas. Karon is later. Karon. And kaina is earlier. Subong, buwas, kahapon, karon, kaina. Subong, kahapon, buwas, karon, kaina. Sang nagligad nga, that means the last or the previous. Sang nagligad nga, and when we say sa sunod nga, that means the next. Sa sunod nga. Sang nagligad nga, sa sunod nga. And that's all for this video, which is talking about yesterday, today, and tomorrow in Ilonggo or Hiligaynon. If you learned something new from this video, please don't forget to click like and subscribe. Moreover, you might also want to watch the next video on the screen. Maraming salamat, paalam at ingat. Thank you very much, goodbye, and take care.